Isa ka Justin report may kang tanan sa nabatyagan man nga linog sa Bugaaga diri sa may sudad sang Iloilo ginabanta mga alas 5:42 sining kaagahon. Sa aton nga mga kabombo sa mga impormasyon may kang tanan sa sining linog kaina sang aga dito ini sa may Bugos City ang sentro. Ang kabaskugol sini yara sa magnitude 5.1. Yan ang iban pagiging mga detalye. May kang tanan sa among linog. May kadalumon ini nga 10 kilometros. Ang mga instrumentality o kung instrumental intensity sini intensity 3 na batyagan dito sa may City of Cebu. Hamuman sa Hilongos, Leyte kag sa Ormoc City. Intensity 2 naman ang nabatyagan sa Kawayan, Biliran, hamuman sa Talibon, Bohol, sa Danao, Asturias, Lapu-Lapu City, kag Talisay, dito sa may Cebu. Sa Abuyog kag Leyte na batyagan man ang nasabit nga pagtayog. Intensity 1 naman sa Culaba, Biliran, Argao City kag San Francisco, Cebu, kag sa Alang-alang, Leyte. Hamuman sa Montreal, Masbate, sa Bago City, Negros Occidental, sa Rosario, Northern Samar, sa Hinundayan and Sugod, Southern Leyte, kag sa Tapas, Capiz, hamuman diri sa may bahin sang Iloilo City. Ini ang ginakabig nga aftershock sa 2025, September 30 nga magnitude 6.9 nga linog nga nag-igo man sa nasambit nga lugar dito sa may Cebu.